Mayong hapon naman sa aton sa mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome sa Huwebes nga edisyon sa This Is My Life, Oktobre 6, tuig 2022. Siyempre, hindi naman ninyo kubus nga lagad si Tita Wilma makaupo ninyo tub-tub tak na stress sa paglingaw man sa inyo pagi sa mabasa neton nga sulat, madulong neton nga sulat sa siniiya nga hapon, pagi man sa aton Facebook account na ang aton pagabasahon nga sulat sa sini nga hapon na ano tong sitwasyon gani Tita Wilma baw oo nahanungod sa sulat iya sang isa ka asawa nahanungod sa mapintas nga bananan. Amoy na naman na karon nga aton sini paghahambalan kung ano ang kaundan sang iya sininga mensahe sa This Is My Life kag kun bala nagapangayo siya sang aton sini advice o kun magpaambit lang sang iya sini gina-eksperyensya sa aton pa sa iya sini kabuhi. Kung ano man ang aton matugda karon. Upod man sa inyo sa ni mga greetings, ara lang aton sa ni text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Sa mga palangga man naton nga mga tagpalamati nga ara nagaupod sa FB Live, sa Facebook page, sa Action Radio Bacolod, na may chat room kita dira para naman sa inyo mga greetings. Pwede ninyo dira ma-type kag ma-send, makahatag man sa inyo sa mga opinion sa iton man maduluong sa sininga hapon, kag syempre bantayan man ang inyo tag sa ka zodiac sign para man sa iton tag sa ka horoscope. Kag magluwas man sina na notisyahan nyo na ang ano na naman ang inyong na istorya bala dito. Hindi na notisyahan ninyo or nabatsyagan ninyo ang dalagan sa aton sa ni panahon. Amoy na nga kinahanglan preparar na tasubong kay kung magkambyo klima na gani ang inyo dira nga mga ginabulubatsyag. Amoy na kasi nga kinahanglan baskog ang aton taludtod pa mo kanapla magbakod-bakod ang aton resistensya ha hindi gid magpabaya-baya or sorry hindi gid magpabaya-baya kag hindi gid pag-abusuhan ang aton ikaayong lawas kamustahon ko man anay antes ako magpadayon ang aton panyaga kung okay lang para sa inyo. Kung hindi man, importante na kapanyaga kita, kaga makalingaw-lingaw naman kita. Samtang ara ka mo dira nagapahunay-hunay sa inyo iatag sa kanahamtangan. Ilabi ng aton mga kauturan dira nga mga young ones, ay nabalang mga seniors naton, aton man pagpangamusta sa inyo da. Okay lang tayo-tawe, bisan magkainano. Di ba la? Kung wala sila, o kung kisa gani sobra pa magluwas sa ila sini radyo sa 684 kHz, ara pa sila naka-online, di ba na? Pero sa na-mentionar na ni Tita Will, mga preparahan na ito ang dalagan sa aton sa ni panahon, kay nga ang aton sa ni Weather Bureau, ang pag-asa na opisyal na iyang nagdeklarar kahapon, angot sa paghingapos na sang habagat o kung southwest monsoon. Kag ang amat-amat naman nga pagsulod sang northeast monsoon o kung inang ginatawag neton nga amihan, no? Panahon sang amihan, ti matulutugnaw na ina. Sino man sa Weather Bureau, mabatsyagan na gid ya ang paghuyang sang habagat sa mga nakaligad nga mga inadlaw. Kag nagbaskog naman ang HPA or let's say HPS, ang high pressure system sa mainland sang Asian sa Asian continent nga nagdulot man sa nga pagbag-o sang aton sini panahon kag tungod man sina paabuton gid naton nga ang period of transition amo tong hambal ko kay ina ang pagbag-o iya na kaga pag-angkon pag-eksperyensya naton sang amihan ang pagbatyag naton sang amihan nga ginasaligan ina gid ang aton paabuton kag mabatyagan sa mga maabot nga inadlaw. Ang hangin nga amihan kabalugid kita amo inang nagadala sang matugnaw nga panahon diri sa aton pungsod Pilipinas kag sama-sami palatandaan man sa pagsulod sang holiday season
sa Pilipinas. Amo na ang rason kon nga masiling na malamig ang simoy ng hangin. Ibalagal, hindi na takbabati sa inyo na mo, na malamig ang simoy ng hangin, kag mabulubatsyaga na namak siling ati ara nagid, nagapabatsyag nagid ang panahon sing Pasko. Sa masami mabatsyagan inang mabugnaw, matugnaw nga panahon, nga dulot sang amihan, tubtob na sa bulan sang Pebrero next year. Pero, bangod man sa ongoing sa karon nga La Nina, kay bisan paano batyagan tagigyapon ang kapang kakainit na kay sorry, La Nina is maulanon iyang ulan, o kun inang masiling kita nga La Nina inang masami nga pag-ulan, ti sa ligan man gihapon ang pagsaka sang posibilidad nga pag-angkon man sang sobra sa normal nga mga kondisyon sa mga pag-ulan-ulan nga may ikasarang iya sa pagtuga man sang malain nga epekto pareho sang mabaskog nga pag-ulan kag syempre pagbulubha-baha kag landslides. Di ina sa aton man mga kauturan nga ara sa mga manubo nga lugar nga sama-sami konjutay lang nga pag-ulan sa naibabaw ang tubig naga us-us pa idalom, sila ang naga-eksperyensya sa maulanon nga panahon, kag sa ato naman mga kauturan sa subong pa lang preparahan naton ang ining matugnaw naton nga panahon. Dira na masugod sakit imo tutunlan kung wala ka resistensya, tapos ara na daro yung nga-harsh ng imo tingog ba masiling ara naman masiling ka mag-harsh na gani imo tingog tungod sang katugnaw, pagkatapos ang iba na permi ka sakit ang ulo kay tungod sa katugnawon, kag ara pagid ay kataro sipon ubo kag hilanat. Kinahanglan preparahan gid ina kag indi gid magsalig nga kinahanglan kung magwa kita sa aton puloy-an padayon kita nga maghuluhalong. Pero sa magluwasin ng paghalong-halong nato na kinahanglan kung pwede pa lang gamit kita inang may hood nga polo shirt iban jacket nga may hood, t-shirt nga may hood, kag hindi gani iban ga balon bonnet or kalo jacket, especially payong kay nga akong kapunanon hindi ginaton mapaktan ang pagtupa sang ulan bisan pagpulo panalithilang subong halalungan gid. Ay labi na dira sa mga manugsugat sang aton mga estudyante kon kahapunanon hindi gid bala magsalig ano yung kagamay sina naligo man ko kaina pero sa sobra lang nga pagsalig ba pagpangatsin agani nga magsiling sakit na ulo nan amo na kay ti hindi magpasaway ilabi na atong mga kabataan nga naga-enjoy sa tion iya nga magtupa ang ulan. Ang pagpahanumdum lang naton kag sa gihapon ang pagpadayon naton sa gamit kag pagsuksok sang face mask. Kay ara pa na iyagyapon mo na iban daw wala na. Kay sinya wala na ginman okay lang. Pero kung ikaw man ko na naghatag ka man proteksyon sa kaugalingon mo, kag may concern ka man sa mga tao sa palibot mo, pwede ka man na kamuno. In a nice way, hindi inang insulto. Kay kung insulto gani ang imo approach, ti pagbalik hindi nami, kung kaysa ti may linalisay na, so likawan lang naton ina. Okay, relax lang ka mo dira. Kaysa na-mentionar na ni Tita Wilma tubtubtak na stress, kita nga magalingaw sa inyo. Gani, sa mga naka-online na itong dira, mo hindi man paglawiga gid ang mensaheng do ayawan man ta kalagas tanaran pa mo kana na inaslipot lang okay na ina na parang malabutan taman ang mensahe sang iban. Kaya ko kabalugig ko nga kalipay nyo gid nga mabasahan ni Tita Wilmang inyo sini mga greetings. Relax lang. Sa mga naka-online na dira nga mga palanggaman nga mga tagpalamati, kung pwede man, hindi lang This Is My Life ang ilike kag i-share, kundi pati man nga ang iban nga mga public affairs programs sa Action Radio Bacolod. Magluwas pagid sina suliton kuman ang aton mga matahom nga mga drama nga mabatian ninyo halin sa agad tubtub maghapon. Inyo man makita dira sa Facebook page sang Action Radio
Radio Bacolod. Puwadi gid kamo dira makapamati. Kag ang mga balita nga matipon sa amon sa News Center, mga balita lokal, national, mga dalagko nga balita international, ang amon man mga flash report kag mga breaking news, mga developing stories na mas nami kung malike naton kag ma-share kay nga makit-an kag mabasahan man ina, mapamatian man sang mga friends ninyo kag syempre sang aton mga pamilya nga ato iya sa mga malayo nga lugar, ato iya sa iban nga pungsod. Nga sa sinabala nga paagi, suliton kuman gihapon, makabulig kita bulong sang kapungaw nga ila sinima batyagan. Okay na na iya. 1:55 Action Radio Philippine Standard Time. So bantayan ninyong pagbalik ni Tita Wilma karon sa pagbasa man sang eton sulat, pero hindi gid naton pagkalipatan ang eton si ni Dr. Pinoy Squalene Capsule. Siyempre eton na Dr. Pinoy Squalene Capsule. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nahuya ako magulang ay Jimmy pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, plate, gamay lang nga bagay. Gawalam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result niya. May Sa mga naka-online, dira, hi, hello. Mayong hapon lang na sa inyo, Kay Ruby Ardiente de la Luna. Hello, good afternoon, Tawi monitor lang kami di, Luvic ni kag Ruby de la Luna sa Barangay 30. Salamat, Gian. Sa mga taga-Barangay 30, dira mayong hapon, Kay Ma'am Ana Sinoro, salamat gid ma'am, salamat sa love. Kahapon tawi, namian ko may ano ako, may ano VCTA, Hindi ko mag-gets na ma'am, sorry. Pero thank you gid, may nagmaoy naman. Apo ko si third. Okay. Hello, Serufino Eragabino. Dada sa may handumanan. Ga-monitor lang siya subong. Sir, salamat gid, Angie Francisco, mayong hapon, Tita Wilma. Pa-shout out, family Francisco sa Siendaguba. Mayong hapon lang da sa mga taga Siendaguba. Salamat gid. Kay Nikunik sa Helia family, good afternoon man. Kay Jenny Gadudo, kay Ricky Seva, kay Corretivo Gima Hilado, good afternoon. Siyempre, kay Cecil Batindaan. Ma'am, thank you, good afternoon lang. Okay. Kay Grace Susana Arsenio, good afternoon. Okay, subong man, good afternoon lang dira kay Sir Abaara. So, kay Sir Alex Montesa. Okay, sir. Ginatamyaw lang sa sila ni Ma'am Vanessa Star Mayo kag Doc Matt sa Rochester, Minnesota kag Sir Mileli Uligo. Damo gin nga salamat bago lang tapos paniaga halin sa Banwaseng Magalyon. Mga listeners nato na mga viewers dira sa may Magalyon, mayong hapon lang sa inyo kag madamo gin nga salamat. Ayo. Tawil maar. Ari na ko din nagaprepara sa pagsulo. Yes, gid sa stereo si Sir Alex nagapamati kag naka-live man. Na-share ko na ta. Keep safe always and God bless. Okay, Sir Alex Montesa, good afternoon man. Okay. Relax lang ka mo da. Nabalik pa si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante man nga mga pahibalo dira sa aton sa online. Relax lang. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik yung
voices unite, singing with pride that's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, balik you home. Mascara, oh, balik you home, hey. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience Tres na Action Radio Philippine Standard Time. Padayon man siya Tita Wilma. Karon nga adlaw sa na-mentionar na naton Webes Oktobre si Ace 2 2006 as do 22 ara ka naman ha. At 2022 na Tita Wilma. 80 days more to go. It's Christmas Day na. 80 days more to go. Kada sigdasig lang yan, no? Kinaw mo na gani nga ti amat-amat naman naton nga mabatyagan ang kabulubog no sang dupoy-dupoy sang hangin. Kinahanglan lang gid ulo aligmat kaguluhalong kag magpreparar kung magsilingan ni mga iloy amo na bala tawi mong amon man nga ginapulo pa mensar nga magabot ang Pasko abo ang tanan subong nagamalahal may ay mahal o kun barato kay hindi naman ta na mag-expectar iya nga magbarato pa kundi magmahal na gin ti manghayhay malang ta kang magkalot-kalot sang ulo ta pero kabalugid kita kun ano iya ang mga Pinoy. Bisan wala-wala na iya basta malipay lang ang pamilya mangita ginaya paagi si mama kag si papa si nanay kag si tatay nga magtipon kag makasilibrar ang pamilya. Dali lang gid pasiplatan ko bilaneng aton sining text hotline. Ta Wilma, mayong hapon. Silingin na alay gayiman bi amon iloy nga puwerte kabuot konsulion. Ang tanan ko nga ginahimo wala yagid ginatagaan bili siya lang ang insakto magmasakit ako ang kaluoy kun ako nasa point karitubada lay gayiman siya taweb. Nag-gross occidental ni gali tawe more power and God bless. Hindi lang paglawaga ang akong number, madamo gid nga salamat sa imo pagbasa. O hindi ko hindi ko paglawagon abi mo anak, amo na lang nang hambal ni Tita Wilma.
hindi ka nag-iisa. Basta may ara gani iyang ones sa sulod sang aton panimalay, especially kung mga 70s, 80s up na ina. Kaya muna hambalaton, di ba may ara ta na letter sender from Bago, na? Nga naghambal gid ko kinahanglan dugangan pagid ang pagpasensya kag paghangop. Kung ano mga indi nami nila nga mga pamatasan, kita nga nakaintyende, kita nga mga kabataan, pahanunutan kag pahanunutan. kag pahanunutan pagid. Unending kinaglan nga patience dira kag love para sa ila. Indulhensya mo na. Indulhensya mo na sa mahal nga Dios. Kag tandaan lang naton, diin bala ikaw sila kita tanan magapadulong sa sinaman nga bahin sang aton kabuhi. Na? Kaya palanggaon lang naton sila. Kay Teo, masiling pasagdan lang nga pasagdan. Yes, hindi man nga pasagdan, pabulubatyag man gamay. Ako ngayon nga kundo mga aking nagid gani, kung nga daw magwa ka nagid sa panit mo, talikdan ka dili, pagbalikid mo, daladugsing blaw. Kay magulpi malang na makadlaw, ay oo. Kag tagailang bala gamay-gamay da nga bagay, pagwa mo, pagbalik mo, bakli isak bilog biskwit, o kung hindi sa diabetic, bakli bala isa kabilog dulce, lipay na pro ha. Kung magpamuyayaw, never mind. Kay nga na sa ilaw wala na bala. Masiling nga ginaaway kanila. Pagkatapos masiling di maway ka nagabugnos. Nga away ko na yan niya, ginabugno. Way ko man na sa ginaway. Masiling ka, ma-insister ka nga ginaway ka. Pero pamangkuta siya, ka hindi gid siya kadumdum, nga ginaway ka. Pagkatapos mahibi pa na siya. Kinahanglan lang aton sini nga mga elderly na, kinahanglan lang gina sila atensyon, kinahanglan pa sang aton sini pag-atipan kag pagpalangga. Mga anak, amo lang nang himuoy naton. Kakadlaw na lang ko kaya muna nabasahan ko. Okay, karon ko na lang nabasahan ng dugang nga mga greetings sa aton sini text hotline. Mabasa na si Tita Wilma sang aton mensahe nga ginpadala sa aton sini Facebook account. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang aton sini letter sender karon nga hapon. Nagapatawag siya kay Marife. Si Marife sang Bacolod lang ko hambal niya. Kagang mensahe niya sa This Is My Life, nagasiling. Kumusta lang ikaw, Tita Wilma? Kag mangayo lang gid ko katahuran sa mga nagapamati sa programa This Is My Life sang Aksyon Radio Bacolod. May gusto lang ko nga i-share sa programa kag kabay magahatag man kaisog ang akon kasaysayan sa mga pareho ko nga mga asawa. Tawgalang ako kay Marife sang Bacolod. Tita Wilma, palihog lang, hindi mo gid pagbasahon ang akon Facebook account sa programa mo. Amo lang inang itawag sa akon nga ngalan. Ang akon mensahe na tungod ini sa mga pareho ko nga mga asawa nga maltratar sang ila bana. Sa tuod lang, Tita Wilma, maanom na katuig ang akon pagkamartir kag pag-antos
sa pagkabrutal sang akon bana. Diyos na ang naghimo paagi para nga makabulagay kami. Tungod kung wala ini matabo, siguro patay na ako. Pasalamat lang ako, Tita Wilma, tungod nakamuklat ako sa kamatuoran kag nagpaninguha. Sa bulig sang Dios, nasuportahan ko sang maayo ang akon isa kabilog nga bata. Kay abi mo lang luwas sa kastigo, babaidor pa ang bana ko, palahubog, kag wala gabi nga hindi ko makatilaw sang iya tapungol. Ahay. Ginbayaan niya kami nga mag-iloy, pero imbis nga magkalisod ako, pamatsyag ko nagabutan sang tunok ang akong dughan. Tungod sa katapusan, wala na ang bana ko nga mapintas nga nagasakit permi sa akon. Nakatuon ako sa pagnegosyo halin sa gamay lang gyud para nga mabuhi kami sang bata ko. Sa bulig sang mga abyan ko nga ara sa real estate business, tita, dako gid ang pasalamat ko sa Dios. Nakatilaw man ako sang dako nga komisyon, hasta nga nagtulutawhay ang pangabuhi namon nga mag-iloy. Hindi kami kasado sang bana ko. Kag sang isa ka bes nga ginbisitahan niya ako, hambal niya, gusto niya nga makig-uli sa akon para makaupod ang amon bata. Kaisog sa akon magsabat, kag katig-agid sang akon paghambal sa iya, nga wala ka na sang mapaabot halin sa akon. Nabuhi ko ang bata naton kag napaeskwela. Ang hambal ko lang sa iya, tita, wala ko ikaw ginpakalain sa bata ta. Ginakilala niya ikaw nga iya amay? Kung gusto mo, hulata ang husto nga panahon nga maistorya mo siya kung makatapos na siya sa iya pag-eskwela. Abi mo, Tita Wilma, ginpaandaman niya ako, nga gamuhon niya ang kabuhi ko. Kung hindi ko siya, pagpartihan ko no, sang akon ginakita. Ay nanuman ang pangabuhi ko ni man, na. Amo na subong ang nagagamo sa penser ko, Tita Wilma. Kung ano ba lang dapat ko himuon. Kung kisa makasiling ko nga ipakastigo ko siya. Ay, hindi lang. Tita Wilma, nagsulat ko para nga mangayo sang imo advice. Kutob lang diri ang nagatahod, Marife. Ay, hoo, mga anak. Na hindi Marife, si imo mayong hapon, kag madamo gid nga salamat. Magsiling gani mga martir nga mga asawa. Duga palang luya kadayon, ha? Pero may ara nagapakamartir nga sa ulihi nagapakaisog kag magbato. Nagapanindugan sang ilaki na matarong. Amo nang siling naton nga kinahanglan kamo nga mga kababa kamo, kita nga mga kababaihan, kabalo kita magtindog kag makigbato sang aton kinamatarong. Kay nga wala kita diriya nagwa sa kalibutan, kag pangasawon nila para padapatan sang ila mga kamot
kag sang ila mga tiil o kun anuman, na kundi kita ari sa kalibutan para palanggaon sinang mga kalalakinan nga ina, di ba? Kung pangasawon ka ginman nila palanggaon, kay nga ari kita din kita ginkuha sa idalong sang ila korason, sang ila tagipusoon, nga sa diin dira sila nagabatyag sang paghigugma. Buot silingon, palanggaon ang mga kababaihan. May nagasabat nga palanggaon nga kung amo na klase sang asawa mo, kinahanglan, patupaan mo man para manuto man. Ay sus Ginoo ko nga mga anak mo. Galing kay ti hindi man naton mabasol kun ka isa, kay may ara man, asawa nga ang batasan bala daw hindi man mapaligad sang bana, ilabi na kung magahon nga klase sang asawa kag irresponsable man nga klase sang asawa, hindi man naton mabasol ang mga kalalakihan. Pero may mga kalalakinan gin man niya nga despite sang diferensya sang ila asawa, kakulangan sang ila asawa, ang pagrespeto sa gihapon sa babae nagapangibabaw tungod para sa ila madumduman nilang ila iloy nga palangga, kay nga ang ila iloy isa ka babae nga mapinalanggaw. Okay, pero kay tuan tabala ang mensahe ni Inday Marife sa This Is My Life, na kung lang tawin nato ang sitwasyon mo, Inday Marife, na kaisog sa iya, no? Pagkatapos ng tanan nga ginhimo niya, na amo na siling mo nga kaalam gidya sang Dios. Yes. Above all, wala sa makatupong sa kaalam sang mahal nga Dios. Kay nga nakita niya ang imo pag-antos, nakita niya ang imo nga pagbakabaka na para sa imo sinipagpangabuhi, gasakripisyo ikaw sa luyos ang imo bana nga ginapanghimo niya sa imo nga mga hindi maayo. Kabalo siya mangita paagi, di ba? Ginpangitaan niya paagi nga makaluwas ikaw. Kag syempre, hindi ka na mapapadapatan sang iya sini mga kamot. That's why nga, nakapalayo ang bana mo sa inyo sang imo bata. Kag gingrasyahan ikaw, na gingrasyahan ikaw, kag maayo ang dalagan sang pangabuhi ninyo sang imo sinibata subong na pa-eskwela mo, kag maayad-ayad ang inyo pagginawi, di bala? Kag tapos siguro nakabaton siya balita, kag nabalaan niya nga maayong sitwasyon mo. Bado maayong pangabuhi, ya kay wala ako, ave, istorbuhon ta. Na pagkatapos siya pamamahog, ay nano nga sitwasyon gili umana. Pero kung lang tawon, Inday Bala Marife, wala gina problema, kay nga hindi ka mo kasado. Na? Una bes, hindi ka mo kasado. Bana mo siya sa matasang tao, pero hindi ka mo kasado. Amo na natawag nila nga common law husband mo siya. Na? Kay tungod wala ka mo magkasal. Na wala siya mahimo kung mamilit siya nga magbalik sa puder ninyo nga mag-iloy. Kung nagapangindi ka, na maayo lang gani kinakahambal ka pa iya sa iya, nga hulata ang husto nga tion, nga ang bata mo makaistorya sa imo, kung makatapos siya, tuod ginabala. Kay maswerte siya kay wala mo ginapakalain sa bata ninyo ang ginhimo niya sa inyo nga pagtalikod, kag sang iya pagka-irresponsable, kag sang iya mga kasalanan nga ginhimo niya sa inyo. Wala ka dapat iya sang kabalikan. Hindi ka na niya mapilit yung masinipagpahugon ka. Hindi ka na niya mapilit, no? Nga magbalik pagit siya puder. Kay nga una bes, may mga pamatuod ikaw, ha? May mga pamatuod ikaw ang pagkastigo niya sa imo, sang una, ang imo mga kaingo dara, ha? Maka-testify kung ano siya nga klase sang bana, ha? Kag kung ano ginman, kung pangisog man siya, may korte kita. Mapahamo ka na. Tindo ka sarang-sarang ka naman, magpakaisog ka na gid sa tinan. Ngayo ka legal advice kung anong maayo dira.
Kung ara ka man sa isa ka barangay dira, palapit ka sa inyo barangay kay may lupon dira nga makahatag sa imo sang maayo nga advice kung anong maayo mo nga himuon para maproteksyonan mo ang imo kaugalingon, matpatagaan mo man proteksyon ang imo bata, ang inyo sini pagpangabuhi. Ha? Kung gusto yagid nga labot iya sa legalidad kag maginakusaray, way ka man sang dapat kabalakan. Wala ka man sang dapat nga kahadlukan. Ay pasalamat siya gani nga tungod sa mga sala ya pagkastigo ya sa imo pagpangin babae ya mo so on and so forth. Pasalamat siya kay way mo siya ganigin pasakaan kaso, di ba la? Ay kung siguro ano ka lang nga klase sang asawa. Ano na priso na siya. Galing subong na akita niya mo nga may lalagson siya kag may makuha siya in case nga tagaan mo siya second chance. Ara na ta sa second chance, ha? Pero kung ako ang ginapamangkot mo, kung anong dapat mo himuon, hindi na. Kung ako yan, hindi na ako maghatag second chance. Second chance is always there, pero mag-amo na nga kalidad sang klase sang lalaki, amo na nga klase sang bana, ikaw mahatag pa second chance? Mga mapintas nga tao, kung ano siya kapintas, pintas, gina siya bisa magkainano pa, no? Bisan ano yan nga promisa, o damo siya chicks, babaydor siya, dito na lang siya mag-enjoy kung gusto niya, ikaw magpakalinong naupod sa imo bata, padayo na lang. Tandaan mo ya, nangin maayo ang Diyos sa imo. Wala kagin pabayan, kagin hatagan ka blessing, grasya, nga sa diin nasuportahan mo ang pagpangabuhi ninyo nga duha sang imo bata. Kag natagaan mo sang maayo nga kabuhi sa karon. Sa dason, kung i-threat ya kaliwat, pagpahugo niya ka, para may record bala, mas namin ipablatter mo gid na? Ipablatter mo sa pulis, ipablatter mo manda sa inyo barangay. Pero at least, in case, kung ano kag anugin man, may record. Amo na lang na siya, kag nami pagid, kay kung magkadto kag sa abogado, masiling iya, pasakaan mo gina siya kaso. Pero kung pwede mo pa lang mapaagi anay sa matawhay, na pa mo ka na si tawi kahit si matawhay, kung may mahimo pa lang tayo nga, ang tanan nga problema nga nagabot sa kabuhi na iton, ipaagi na iton sa matawhay, demokrasya ba, nga pwede na lang mapungkuan kag maistoryahan, nga hindi naton paghimuon, di ba la? Nga ay ipaagi paginaton sa akusaranay, iskandalo, sino maguba, magpamilya ka mo, muna mahuyan ang isa huya sang tanan. Kung masolusyonan man lang, solusyonan sa maay nga paagi. Di ba la? Kag sa sinaman nga bahin Inday Marife, ay tandaan mo lang, nagapasalamat kita nga nangin maisog ikaw sa pagtindog sang imo kinamatarong ginpakigbato mo ina. Kag magpangamuyo kapag dugang ipagid ang imo pagampo sa mahal nga Dios nga hindi ka mo pagpabayan sang inyo anak, nga hatagan ka mo sang proteksyon adlaw kag gabi 24 hours a day, himuon mo gid ina. Inday Marife, ina lang ang matugda ni Tita Wilma sa imo, ginpadala diri iyang mensahe nga ginpaagi mo sa akon sa ni Facebook account. Wala ka hadlukan, kay tuod gin man anong hadlukan mo man, di ka mo kasado, hadlo ka na sa iya. Di ba la? Kung may utod ka da, hindi galing masuggest kapag idugang tawi nga kung may utod siyang lalaki, updo nila sa ila, balay, budlay mang lalaki sa lalaki, kung magpuwersa, batok sa puwersa, di ba la? Yes. Kung may ginikanan ka pa, mas maayo. Kung may ginikanan siya kagauturan, mas maayo pag nga sugila nunon, para nga ma-advisean man siya, matagan man siya advice. Kag since nga, ang imugid ginapangayo kung anong dapat mo himuon, tungod sang paandam niya sa imo kabuhi, ay nano man imo kinabudlan ngayon sa parting ya gani isang unag ara naman still ta Wilma, ay hindi na amo na lang na siya yung himuon naton, ha? In kaso por kaso nga balikan kaniya kag pahugon sa liwat, ara sa barangay pwede ka magdangop, ipa-record mo
Sa pulis, ipablatter mo para in case kung ano ginman, may ara ka pa matuod nga nakablatter na inangadaan, may sukton kag lagson ikaw. Kag, pwede mo na siya mapasakaan sang kaso. Importante gid ina. Pero tandaan mo lang nga ang tanan nga problema kung pwede pa lang naton madala sa maay nga pagsugilan nunay himuon naton. Hindi kita maghimo sang makahas nga tikang. Inday marife, himuon naton ina. So, salamat gid. Kaga sa iba naton dira nga mga kauturan nga nagaupod sa This is My Life sa karon nga hapon. Kamuman ang inyo gina-eksperyensya dira sa inyo kabuhi, masadiya man, masubo man, problema man para sa inyo, o kung mga inagihan ninyo sa kabuhi. Pwede nyo ina mapaambit sa amon diri sa This is My Life, sa aton mga palangga nga mga tagpalamati, kay posible, makuhaan man nila ina leksyon, makuhaan man, mahimo man nila nga inspirasyon, o kung magamit man nila bilang palahinandigan sa adlaw-adlaw Manila nga pagpangabuhi. Sulat lang naton ina sa papel, ipadala diri sa This is My Life, DYEZ, Action Radio, Willrose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Pwede nyo man diri madulong kung gusto ninyo, kay pwede naman takalagaw-lagaw, hindi gani, pwede ko, mas mahapos, nahapusan gid sila, kay masiplatan ko gid, no? Pila na da pa, maara pa na naka-line up na sa aton iyang account, nga mga problema nila, kay eksperyensya nila, pwede ninyo mapadala sa personal account ni Tita Wilma. Wilma into Pinasugaton. And again, sa Facebook page natin, Action Wilma Sugaton. Okay. Alas 2:26 na Action Radio Philippine Standard Time. Yes, Sir Mileli Uligo, good afternoon. Salamat gid sa imo kag maayong hapon. Sa radyo lang siya kuno naga-monitor. For sure, ara na siya guro sa iya farm na sa MH Del Pilar sa may Ibe Magalona. Sir, thank you gid kag natamyaw niya syempre si Ma'am Star, Vanessa, kag si Doc Mayo, Dean Kireligdo, Noel Amar, kag Alex Montesa. Madamugin nga salamat. Hello, Ma'am Marjorie Ward. Long time no hear, ha? You're there na. Salamat gid and good afternoon. Salamat gid, Ma'am Ana. Balikan ko lang mga naka-online. Dugay-dugay, i-open ko ng inyo mga greetings dira. Pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Life extend. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile again. Can you feel that? The energy's rising, voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey,
Maskara, oh, oh, oh. Maskara, oh, oh, oh. Maskara, oh. Balik yung home, hey. Balik yung home, hey. Balik yung home, hey. Maskara, oh, oh, oh. Maskara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang inahatag sang ni God.
sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na guro sir. Madamo gid salamat sa inyong duha ng mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa baton paghatag sa paglaog. 20 shot the action. Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma. Hello, Tita Wilma. Yung hapon watching from Pontevedra. Family Helia sa Barangay Canroma. God bless you always, Tita Wilma. No? Stephanie Helia, thanks for the prayer and for the love. Angie Francisco, shout out lang ko no family Francisco sa Hacienda, Guba. Sa Rufino Eragabino da mayong hapon lang da. Salamat gid sa inyo. Kag mayong hapon Tita ari naman kami nagapamati sa imo programa watching from San Joaquin. Thank you ta. Na God bless Sakilon family or Sakilon family. Na hindi ko mabasa ang imo account. Ano ina siya? Hindi ko na siya magets either Chinese, ano sa Korean, or ano nga klase sang lingwahe. Muna agree ko sa imo Tita We, jutay nga pagantos, dali na lang kag makapahuway ka na. Inday ana amo nang opinion niya ni Ma'am Ana para sa atong letter sender nga si Marife. No, Ma'am Ana, thank you gida. Inday Cativir, good afternoon. Yes, Miss Jean also, sir. Good afternoon. How are you? At the Kim Eriman kag kay Kosal Mar. Monitor lang kami FB Live Barangay Biao Binalbagan Negros Occidental. Sa mga taga Binalbagan dira mayong hapon nang Betilaw mayong hapon ay nagtupa naman ang ulan sa bubungan sa Action Radio na. Okay, so sender hindi man kamo kasal i-report siya sa inyo barangay pangayo kabulig sa pulis. Wala siya right sa imo kay hindi kamo kasado. Kag-pray kagid about Dennis Richard Tibor Roma, good afternoon. Thank you, and good afternoon. Remy Banyas, hello. Kabad man sa imo, hindi lang na kadlaw man kabaluman ko nga joke lang na kabaluman ko nito to kay sa Castillana dira no so nalipat ko to sang imo ngalan so yes ara na siya permiga upod sa aton online agin patilaw ya kami sa Salbaro sa Castillana. Well anyway, thank you so much. Abi ko ano pa Esbro gali Salbaro ang Salbaro gali inang daw bingka siya nga daw pandisal pero man na naman namit na sir, thank you so much, na appreciate namon ito tanan kahapon sang hapon pag-agi mo diri sa Action Radio Bacolod. Alas 2:40 Action Radio Philippine Standard Time. Inday na isel maulanon kuno nga hapon aring hambal ni 4212 tawe nga ang utdon ko lang ang hindi ko na namian basta hindi ko na namian, hindi ko na ipagbasahon gid ay na makabulig lang sa aton sini letter sender ang mabalik pa siya na inday patawhay na pa-blatter siya kag hindi ka na magbalik sa iya. Okay, God bless. Letter sender, Jesus loves you. Ma'am Susan Nisang Central Tabao, Valladolid. Ma'am Susan, thank you. Gid sorry sa first line nga wala ko ginbasa, ha? Miss Letter Sender,
ina nga klase sang tao don't deserve a second chance kay oportunista. Oh, that's the right term. No? 1964, salamat gid. Hindi na dapat kuno, hindi siya kuno deserve nga hatagan second chance. Tawe, tamyaw lihog, ang gwapo ko, ang gwapo ko nga si Henry, ang gwapo nga si Henry Membredo. At tamyawon, I'm sorry. No, natamyaw niya si Henry Membredo. Happy 15th anniversary. Langga, I love you. Halong kada permi. Sa obra mo. Ginagwit niya ba? Happy 15th anniversary gali sa inyo nga duha. 4986. Tagod PM kapit tatamyaw ko lang family Obrique, Mama Wilma, Tita Wella, and ang gatamyaw, bugok siya. Yes, bugok, no? Salamat gid. Mayong hapon lang dira. Okay, kag. Ay, kaina bala. Para sa ako niya hindi na siya bagay, pakigupuran pa, tama tawe, now na. Kung ano gid man imo desisyon. But don't forget to pray gid, ha? Yes, Tatay Tony from 8220. Halin ato kay Tatay Tony nga suhestyon. Inday, ha? Inday Marife. Oo. Kamusta ka na kuno? Tita We, kamusta ka na? Ay, okay lang ko. Ay, ikaw diyan kamustahon ko to emote boy. Kay bag-o ka lang ina ka mensahe diri sa atkon. So this is my life. Okay lang gid si Tita We. May damo gid nga salamat kay nadumduman. Okay, gaari pag agda pa niya gaw iyasudan pinirito. Maginalang mo lang pinirito nga bangros, tagpila ng kilos ang bangros subong. May noodles pa. Okay gid ko ta. May expire na ko ta nagahingagaw gid ko kay text sa imo ta kay hindi ko ka text nga aman. That mean nga wala ko load. I-greet mo na lang taga Minoyan more siya kung hindi ko ka-text. O sa pagbasa, ari ka kaon sa balkon kabati. Gapamati pa ko akon horoscope. Gemini ko ta kay akon birthday June 14. Senior na ko tabi mo. Ari lang ko di sa balaya. Wala na ko duha ka ba tara. Okay, salamat gid. Kung senior ka man, junior ka man, or ano man importante, nagainupdanay kita tag sa kahapon. There is This Is My Life. Di ba, Inday Naisel? Yes. Kagara man si Ma'am Marjorie Ward. Tawil maga-monitor lang ko this Action Radio, G-Minute. Sa taxi lang ko ga-monitor. Wow, na? Kay Jimmy Gakalkal, na? Tsakto na. Mayong hapon sa imo, Sir Jimmy, salamat gid. Ara lang siya naga-monitor sa iya sa ni taxi. Good afternoon, drive safely, and be safe always. Listening po from San Diego, California. Patamyaw po lihog sa Reed family sa Silay City and Ibi Magalona. Kay Mama Beth Reed, Red and Raven, Benjamin, kay Melissa and Robert, and God bless po and thank you, kid. More power. Salamat, Miss Maricel Reed. Oy, Irma Bermoy, mayong hapon to Yes, ang iban anay nga mga greetings, relax lang kamo dira. Ma-horoscope ako daan ho, na? Pamatian nanay nato nga itong text sa horoscope para sa itong man text sa ka? Zodiac sign. Pero sa itong man mga birthday celebrators, happy birthday to you. Para sa inyo, happy birthday and God bless you more. Tagaan pagid ba nga kabuhi, maayo nga lawas, kag safe lang as always. Kung may celebration, pasalamatan gid sang dako. Okay, ang horoscope na gid ko yan. Para karon nga adlaw Huwebes, Oktubre 6, tuig 2022. Unahoy natin ang zodiac signs sa mga celebrators for today. Yes, Libra. Inang mga Libra mo, inang mga natawo, Setyembre 24, Oktubre 23. Libra, kung anuman ang mabaton mo or ninyo nga imbitasyon karon nga adlaw, kung pwede, hindi nyo anay pagpasugtan, likawil ang anay nga maglingaw-lingaw. Kung may ginaplano man ikaw nga magbiyahe, ipaiway mo man anay, na? Kag may isa pa gyud, kung may ara-dara pilirmahan, anuman nga agreement, anuman nga dokumento, sunod sa imo horoscope, tun-an mo gid anay, kag intindihon mo
ang kaundan sina antes mo permahan. Klaro? Yes, Libra? 5, 14, 25, kag 30 mga maswerte nga numero, New Rose is your lucky color. Ang mga Scorpio, yes, Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Wow. Ang mga Scorpio karon nga hapon mapagsik. Mapagsik, full of energy, malipayon, kag nakasigurado gid sa ila kaugalingon, gani handa siya or ikaw or kamo sa pag-atubang man nga sa kun anuman nga trabaho, kun anuman nga rubo-rubo dira na kag para sa imo or sa inyo karon nga adlaw Scorpio, happy na kun makabulig sa isig ka pareho. 1, 9, 12, kag 28 mga maswerte nga numero, cream is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Sagittarian, ikaw or kamo nga mga Sagittarius, kung hindi ka or kamo sigurado sa mangin resulta, hindi nyo gid pag i-try nga umpisahan. Kung pwede palang gamita ang practical nga pamaagi. Maswati nga mga numero, Justice Ace 20. 31 kag 40. Maroon is your lucky color. Sa mga Capricorn naman, yes, Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Capricorn, ina mga nabatsyagan nyo nga hinakit. Hinakit sa upod nyo sa trabaho, sa nakaligad, matahaw na and be it. Pabayiin na lang na. Kung makapaumod, magpaumod. Kung may jutay pa nga kasakit, paligad-ligara lang anay para mangin naman tawhay ang tanan. Kag inang ginaangkon mo nga problema subong, makaangkon na inasang solusyon. Gani maghulag ka na para makitaan mo, ana. Capricorn, mga maswati nga mga numero 14, Justin 9, 21 kag 39. Your lucky color is purple. Kag mga Aquarius. Sabaw. Gayuhom ang mga Aquarian. Aquarius, ang mga Aquarius, amo ining mga natao, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Sa mga Aquarian, tungod daw kabasko, gitsang salig bala sa kaugalingon, haw. Kag positibo ang dalagan sa pamensaron sa pagdesisyon. Go, kay ara sa husto nga banas, kag kaayuhan ang mangin resulta sina. 10, 14, 35, kag 36 ang mga maswerte nga numero. Blue is your lucky color. Pisces naman. Ang mga Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Hindi gid magpadali-dali, Pisces. Tungod posible maka-encounter ikaw sang tao nga magalainay lang ka mo buot na hinay-hinay lang likawan mo man nga ipagi sa kainit sang imo ulo o kung tungod sang imo pagka-irritable subong nga adlaw, ang inyo pagsugilan nunay. Chill-chill lang bala. Paamo kay na. 8, 16, 29, kag 30 mga maswerte nga numero. Dollar green is your lucky color. Alis 2:50 Action Radio Philippine Standard Time. Una pa lang inangabahin sa mga zodiac sign para sa aton horoscope karon nga adlaw. Yes, dahil Thelma Iguico, kay Lydia, kay Bibing, kay Mercy, kay Jennifer. Ara lang sila nagahilay-hilay. Baw, gahilay-hilay lang kuno sila. Stay strong and healthy, Tito and God bless you and your family. Yes, Ma'am Virtual, pinda salamat gid na sa concern mo as always kay Tito Wilma sa caring kagid dyan, Ma'am. Thank you so much for the prayer and for the love. Ma'am Rachel Fulgencio, Susana, salamat man. Okay, kag Sir Milili Uligo, yes, I know, sir. Pamo ka na bala. Okay, relax. Balik pa stawe. Pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Mayong hapon lang na kay Carl Kenneth Kenyete dira sa may Purok Dulunan. Ay, sorry, hindi.
Sila ni Carl Kenneth Cañete, ginag-greet niya lang si Susan Di Pasukat, si Jessie, si Rosella, sa Hacienda Lulubcon, Barangay San Jose, Ibi Magalona. Dr. Kurt Nathaniel De La Torre, sorry, gida. Good noon. Naga-monitor lang sila sa Purok Lulunan, Hacienda Guba, Central Maaw. Salamat, Gid. Marjorie Hilado, Tita Wilma, ari kami sa Pontevedra. Ginatamyaw ko lang gali, Tita Wilma, ang Pontevedra family, Travilla family, and Valdomar family, kay Hilado family. God bless. Halin na kay Marjorie Hilado. Miss Jane Candido Hildore, mayong hapon man. Miss you kuno, Tita We. Kay Evelyn Sinaon, mayong hapon, Tita Wilma. Monitor lang kami ni Nanay Evangeline Kaglani Hulagay. Asang Purok, Gaysano, Barangay Alihis. God bless you always. Salamat, Gid. May arap pa, Gid, no? Hindi ko siya may dumdo. Emelia, no? Emelia, mayong hapon lang dira. Maricar Mayabason. Hi, Tita We, mayong hapon sa imo. Tamyaw ko lang, Tita. Sila Tatay Nunong, kag nanay ko Jasmine or Hesmin. Thank you, Gid. Richard de la Banda, Tawe Monitor from La Carlota City, tamyaw ko Joyce Harenilia de la Banda, kag Chelly Riteracion. Congrats for passing Civil Service Examination October 2022 results. Salamat, Gid. Wow! Congratulations, nakapasar sa Civil Service Exam. Mayong hapon tawi naglantaw gid ko subong sa imo live. Kag mayong hapon man sa akon mga uto dira sa Barangay Carulan, Kabangkalan City, Negros Occidental. Nagapamati sila sa imo programa. May damo gid nga salamat, Tita Wilma. Watching from Nanas Rose, Yana Rose, Manukan Country. Renhard Lindao Moreño, salamat gid. Tawi pala sining sa pamilya Galanto and Matinon family of San Enrique. From Rafi Matinon, salamat. Always gid, na? Sinanay ga-tune in sa imo. Salamat kay Rafi Raf. Eda Ramos, salamat man. No? Ma Marjorie Ward, again, thank you. Good morning dira para sa imo. Good afternoon diri sa amon. Okay, enough na naanay. Thank you, kid. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamiton. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa ay. Nangulam ka cellphone. Nagulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makinta siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga.
Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Aksyon Radio sa mga purpose nga kubos nga eskwela. Primary ka secondary ka na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung kumanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to nogin na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga base ko nakadaog ka man rapo tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa inyo. Tiyo mo. Kay kayo ano na. Pagdaswang, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-open sa panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga salamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamatik tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nga nakabatik ko inga na tanang sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay kung pwede lang agi kaya nga mo ito. Muna ka lang. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action John Diaz sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis na son inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga sana ka na sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto ka? Pwede kuno ka pa ngayon, text friend. Buot lang, ang age 38, kag honest lang. Boy kuno nga 38 years old, buot kag honest lang. Gusto siya makig-friend. Iya cellphone number 0920-730-5510. Again, 0920-730-5510. Hinay-hinay lang kag maghalong-halong sa pagpangita sang textmate, di ba? Okay, daligid lang antes man magpadayon si Tita Wilma ang ato nanay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Every afternoon. Daligid lang tapuson kung nabili na ito ng zodiac sign. Ada kita para sa itong horoscope. Aries na. Aries, Marso 21 to Abril 19. Mga Aryan, kung pwede dugang-dugang yung pagpaninguha kag pagpangamuyo para makalikaw ikaw sa problema. Katawhay gid lang kinanglan sa anuman nga bagay amo lang
ginang kinahanglanon mo or ninyo. Maswati nga mga numero 6, 14, 19, kag 24. Green is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus naman Abril 20 to Mayo 20. Yes, Taurian, hulat ang husto nga oras para sa gusto mo matabo. No? Kaglikawan mo man nga makigbais. Problema, may solusyon. Taurus, 10, 12, 14, kag 31. Rose is your lucky color. Kadtuay na ito ng zodiac sign nga Gemini. Ang mga Gemini, Mayo 21, tubtob. Hunyo 21. Mahatagan mo gid talupangod Gemini karon nga adlaw ang inyo sinipuluyan. Kung may posibilidad man nga mag-init ang imo ulo tungod sa makita mo nga kagamo. Wow. Magpakatawhay lang 5, 12, 25 kag 31 mga maswati nga numero. Empire Gold is your lucky color. Kag sa mga Cancer naman. Yes, Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, daw kanami sang dalagan sang imo negosyo. Sa mga Cancerian nga may negosyo lang ina. Na? Kag kung may gina-process man ikaw sa karon, may posibilidad nga mangin madinalago ikaw sa bahin dira. 2, 14, 29, kag 35, Ocean Blue is your lucky color. Sa iluhay na ito ng zodiac sign nga Leo. Yes, Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Ang mga Leo kakitid sang pananawan ninyo subong. But silingon ang inyo bala ighalangop, do limitado subong nga adlaw. Amo man ang imo paminsaron. Amo na tungod nga mainiton ikaw, irritable ikaw. Sunod sa imo zodiac sign, dapat magpahuway ka ana. 8, 10, 13, kag 25 mga maswati nga numero. Orange is your lucky color. Kantuan naman natin ang mga Virgo. Yes, Virgo. Agosto 23, tubtob Setyembre 23, mga Virgonian. Hindi pagpagamuha ang pensar mo sa mabayton mo nga advice kung may maghatag sa imo advice. Di pagpagamuha pensar mo, ha? Kinanglan magmuni-muni ka, kumbaga. No? Tunan mo ang dapat mo himuon antes ka desisyon. Kung bala dapat mo man ina-considerar o kung hindi. 8, 16, 20 kag 26, maswati nga mga numero mo. Aquamarine is your lucky color. So, nabatian nato na itong text sa ka-zodiac sign pa rin naman sa itong text sa ka-horoscope karon nga adlaw. Huwebes, Oktobre 6 tuig 2022. Ang sila gayon dato may salamat kid, no? Salamat kag mayong hapon lang dira. Kag tiuna sang pagpaalaman ni Tita Wilma, salamat sa pagupod sa This Is My Life. Pero antes man kita magpaalam, mga ito na Bible verse of the day, halin sa Romans chapter 5 verse 1. Therefore, since we have been justified through faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. I can't say goodbye. Buwas na naman, salamat gid. Standby na sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa.